Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Wala tuo ang reklamo sa mga konsumidor sa mahigko nga supply sa tubig sa Basiwa Prime Water. Sunod sa mga tagreklamo, halin sa color iced tea nga tubig karon, kolor niya tsokolate na. May report si Nico Delfin. Bulan pa sang Abril sa nagapulaw bugtaw si Joseph Quadra sa Barangay Mandalagan para lang makasalod sang malimpyo nga tubig. Pero hasta karon nagalibog ang iya ulo kung paano makagawi. Ilabi na nga nagapabilin nga color iced tea ang supply sang tubig sang Basiwa Prime Water. Kasubong man nga mahigko nga tubig ang nagagwa sa gripo sa mga taga Buana Park Subdivision sang nagligad nga inadlaw. Halin sa color iced tea nangin tsokolate na. Amo man sining sitwasyon sang taga Barangay Pahanukoy nga nagsend sang sining nga video sang ila water supply. Ipila na nakatuig, konsumidor man ta, gabayad man ta, kabay ta ni serbisyo nyo, kinanlan man namon nga magamit man gabayad man kami mo. Suno kay Basiwa General Manager Monadia Hardin, masami apektadong supply sang tubig kung may brownout, leakages tugas ang illegal connection, kag maintenance activities kasubong sang regular flushing, agud mapasiguro nga magtayuyon ang supply sang tubig. Mag-ausisa man sila sa status ng water supply sa mga ginereklamo nga mga barangay. Para ma-eradicate naton ang turbid water. Pero hopefully sa sining may mga friends sa makuha naghahambal na medyo nagtinaw naging man ang aton nga tubig. Just in case may ara man balakis ang daw gasigi-sigi gid ipaalington gid naton sa nang tagtala aton nga opisina diri kay basi bala may mga leak sa aton nga area. Naistoryahan man suno sa iya sa pagsinapol sang katapos ang Basiwa Board of Directors ang paghatag atensyon sa turbid water sang Basiwa Prime Water. Damlag pa, ginsiling na ni Mayor Albi Benitez sa iya nga inauguration nga iya pagatutukan ng iced tea nga water supply sa Bacolod. Ang bulk water project sang Basiwa nga hindi magamit bungod sang problema sa right of way, pero iya na nasugilano ng alkalde sang Murcia kag nagalaom siya nga sa hindi madugay, mabuligan sang alkalde ang amo nga problema. Magapangita pagid siya sa iba nga water source para sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.